Panawagan sa bulig ang mga residente sa Benedicto, Jaro, Iloilo City matapos ang nagluntad nga sunog sa mga barangay kahapon. Sa interview sang bombo-radyo kay alias Kath, isa sa mga nasunugan, igin pahayag nga lawas lang gid nilang ilan na salbar sa nagluntad nga sunog. Nagpasalamat man ini nga luwas sila tanan sa iya kaupod sa balay. Apan nagkakasubo man ini bagod nga wala na sila sang puluyan nga balikan. Madumduman nga naglabot sa fourth alarm ang mga sunog antes ini dalayon nga napalong. Temporaryo nga nagatinera mga apektado nga mga residente sa barangay hall sang Benedicto. Samtang iba naman ang ginpili nga magtinera na ay sa ilang nga mga himata. Wa na mo grabe na gisa ang palayo gidya niya. Ay aso sa babo grabe na mo. Talaga medyo layo sa amon pero dasi na palayo kay ang hangin diri pa kadto mo. Pag anam grabe na gawin na kami may naluwas kung ko namin naman gina sa mo naman dali gisa ya in gisa yo. Ano tong naglasunod ko? Mga gamit na mo mga gabriya na mo tubi wifi na tanong mo tanan ni pero lagi diaw lagi kami masalbar bisan isang amo na yun kung sino man may biluan nga mabulig sa mga nasunugan sa barangay Benedicto. Hindi ko mabato, hindi ko ma-explain ba't siya ko nakulbaan, hindi ko kalaway, basta hindi ko kalaway dito. Nabalian si alias Kat, isa sa mga nasunugan. Sa interview naman sa bombo-radyo kay Kagawad Ronnie Prusa sa mga barangay, kag isa man sa mga nasunugan, iyagin pahayag nga ido lamang nila ang iyang nasalbar. Suno pa kay Prusa, gintinguan pa niya nga patyo ng kalayo sa ilang chapel gamit ang fire extinguisher apang wala gini na palong. Temporaryo anay sila nga magatiner sa iya utod matapos nga nasunog ang ila balay. Ido lang din. Why na din mas kung ano, why na ido lang din. Ido lang kami salo sa marami sa mga utod ko. Ano daw siya? Why dito ka pagwa sang gamit mas kinano? Okay, shit na ng bata ko. Isang lang bata